Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pitsa 12 na. Bulan sang Oktobre tuig 2020. Bokadasig sang inadlaw, no? 74 ka adlaw na lang ang nabilin Paskwa na. 81 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Ano ang mga balita kag mga isyo ang aton talakayon para karon nga aga. Pero antes yun may maayo ako nga balita nga ipaalinton sa inyo. Pamati kamo maayo labi na gid sa ginikanan kag mga estudyante. Ining ERB for Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Ano ini? Ariho? Ang tagsa ka mga estudyante nga may pinasay nga istorya nga makatalandog balatyagon kag makahatag sang leksyon. Bangod sa COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante. Sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos sa pag-eskwela, madamo ang nagatingwa sa piyak sang kabudlayan. Sa subong, madamo ang nagakinanglan sang gadget agod makapartisipar sa online classes. Diri masulod ang mensahe naton karon nga aga. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangita sang siyam ka deserving nga mga estudyante nga nagakinanglan sang cellphone o kung tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Ginasulit, ang Aksyon Radio Bacolod nagapangita sang siyam ka deserving nga estudyante nga nagakinanglan sang cellphone o kung tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Anong himuon ninyo? Ipadala ang inyo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sang imo kakilala nga lubos nagakinanglan sang bulig. Pamati, sinong makaintra? Mga estudyante sa elementarya, sekundarya, tub-tub college level nga na-enroll sining academic year 2020-2021. Sino makaintra? Pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental, kalakip na ang syudad sa Bacolod. Mga estudyante nga wala cellphone o kung tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante
nga may pinasahi nga istorya sa paghimakas lamang makatapos sa pag-eskwela. Madamo kita sa mga estudyante, ibang galakat na pila ka kilometro, ang iban gaputos lang balon, bisan ugalang, o kon may kanon lang, sige lang, pinitin siya. Gakibulan ng tiil, sang lakat, isa ina sa mga istorya nga pwede nyo ilakip nga ipadala dire sa Aksyon Radio. Paano ka makaintra? Hapos lang. Una, i-like kag follow ang official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod kag i-share ang ini nga post. Ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kalakip ang imo litrato kag butangan sang subject nga ARB Purpose. Ilakip man sa imo mensahe ang mga masunod. Importante ini. Ngalan mo, edad mo, diin kagaistar, address mo, contact number kung may ara, grade, year, level, kag eskwelahan kung diin na enroll ang estudyante. Isaysay ang imo istorya. Ipatag ko nga, deserving ka nga makabaton cellphone. Ang istorya ang dapat nasulat sa Word document. Paano pilion sang Aksyon Radio mga daog? Ang Aksyon Radio Bacolod ang magapili sang taglima ka mga finalist sa kada educational level, elementary man, sekundarya, kag tertiary level. Ang mga istorya sa sining mga benepisyaryo ang pagabasahon sa programa This Is My Life, takna 1:15, tubtob 3:00 sa hapon, Lunes tubtob Sabado. Upod kay Aksyon Wilma Sugaton. 3 ka mga benepisyaryo sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level, ang makabaton sang cellphone o kung tablet. Ang nabilin nga mga finalist magabaton sa tag 500 pesos nga load. Kag personal nga idulong sang Aksyon Radio Bacolod ang padya sang tagdaog. Saan ka makapadala sang imo pasakop o kung entry mo? Sarang na makapadala sang iyo istorya, sumugod karon nga adlaw, Oktubre 12, tubtob Oktubre 19. Saan kag paano may balaan ng resulta? I-anunsyo sa mga tagdaog sa Oktubre 26, Lunes man na. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod, kag mabasahan man sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Okay na? Pasakop na ka mo. May cellphone ka, may tablet ka. Diba siya palang ikaw magdaog? Ipadala ang kasaysayan mo sa paghimakas mo, biskan sa pigadong kakahimtangan, basta maka-estudyo. Oy, pahanumdom lang ha. Ang mga empleyado, kag pamilya, basta mag-intra ka mo, hindi pwede ha. Ang mga empleyado, tub-tub 3rd degree, ang hindi pwede mag-intra sa sining programa, agod matagan sa oportunidad ang mas nagakinanglan. Abyan, ginikanan, estudyante. Abi, inganyuhas nanay kag tatay. Subuman, ang mga kabataan isulat. Nami na ko nara kagiblaga sulat nga daw, eksperyensya mo gid, mabatyagan mo gid. Isulat mo, kagipadala dire, ang imobla eksperyensya gid. Nga bisan sa likod sa kabudlayan, kapigaduhon, kag tanan, naghandom kagid nga mag-eskwela ka makatapos sa pagtuon, ipadala ina ang mga eksperyensya mo base ikaw ang magadaog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala kag palanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Uy, nagpasalamat si Mayor Leonardia sa 1786 ka mga bindor sa tatlo ka mga merkado dire sa siyudad sa Bacolod, kadumdum kamo, may ara swab testing, nagligad nga Sabado, October 10, nangin kontrobersyal pa gani. Kay may ara ya, nga nagkuting-kuting. May ara ya nga daw nagmaniubra, nga bisan paano mapunggan, kag hindi magpa-swab testing, may mga pamahog, may ginapagwa nga may bayad una, may ginapagwa nga hindi na mabuligan kon makwarentina, kag iban pa. Madamo nga mga palapaw nga sugilanon ang ginbuyan. Pero, nagmadinalagon, amo inang nagpasalamat si Mayor Leonardia sa 1786 sa press statement ng alkalde ngayagin palayag nya ti madamo gimana nagabuylog sa pagtesting niya para ini sa pagpakig-away kabilugan sang bilog nga pumuluyo sa COVID-19. Kag kinahanglan gid ang partisipasyon kag kooperasyon sang tanan para magmadinalagon ti ang tanan magabuylog, kita tanan nagahandom nga matapna na ini siya ang COVID-19 nga nagaupang sa tanan nga mga aktibidades, mga pangabuhi naton, ang aton pangsinalayo, negosyo kag iban pa. Dako ang ginalit sang COVID-19. Pero may ikog ang palayag sang alkalde. Siling ni Mayor Bing, may mga tao gyapon nga naga-exploit sang sitwasyon para sa ila political agenda. Siling sang alkalde sa Bacolod, siling niya sa mga nagapamulitika, ipaiway lang anay ina. Kay maabot gid ang tion para iya sa politika. Daw correct man, pag-abot sa daw kampanyanay, waswas kamutudo, subong buligay lang anay kita, tingob lang kita, kooperahan ta ini. Kayang wala man yang handom ang gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal para magpakalain sa tao, ang handom sa tanan para nga mabuligan ang tanan. Kag matapna ining COVID-19. Sa tanan nga mga frontliner, mga city official, market association, vendors, PNP, nagapasalamat ang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Bisan paano ang swab testing din linabugay kon ang alkalde pa kag ang city legal officer pang pahambalan sila niya ti labugayay ini pero nagmadinalagon amo na sila naton para sa kayuhan sa tanan hindi ina maupangan bisan sino pa makapugong sina kay makita naton nga ang handom isa lang mong tapnaon ang COVID-19 kag dapat kooperahan. May gobyerno balang nga luyag pakalaino ng tao? Natural, ang gobyerno ya mahimo sa tigang agod nga magmadinalagon ang programa kag para sa kayuhan sang pumuluyo sa kabilugan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Maayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Ari namang galiwa. Sobra makuno sa ginabulubanta nga kadamuon sang manugbaligya ang nakigbahin sa swab testing sa 3 kadalagko nga merkado kon pamatian ta si City Administrator Imang. Kay ginapaabot gali nila 1,200 lang. Ang ila ginabulubanta at naglabot sa 1,786 ang turnout. Okay man niya. Wala man problema. May mga text diri sa akon. Nyati may ara man nagapamalabag. Nya si Konsyal Wilson Gambuwagan niya nagtambong ito karali. Iya man na iya kinamatarong nga magtambong. Kung pamatian mo siya, gambal man siya nga wala man siya kuno ga pamalabag sa swab testing, tiara malang na. Ang punto naton dire nga ang public officials, ang kayuhan sa kabilugan amo ang dapat nga ipatuman. Di kun na maglisa na siya, may kaugalingon sa tindog kag kaugalingon nga opinyon, iya man na. Ang buot silingon ang ako mga punto tani, magbuylog sila tanan para sa kayuhan sa Bacolod. Kung anong programa sa syudad dapat updan. Di kung hindi kaya mag-upod, kaya may kaugalingon kaya nga tindog, iatag siya. May kaugalingon na siya nga paminsaron. Kung para sa iya ustong ginahimo ya, subit, iatag siya. Ang ato niya, sundon ta lang anong maayo, kag ano ang ginamando sang nasyonal, probinsyal, kag lokal nga panggobyerno, updan ta lang. Kaya gapati kita nga kayuhan ini santanan. Kumatuod nga may nagalabugay da sa pamulitika, ila man nagyapon opinyon. Kung daw medyo gusto nila yang magpakilala temprano man, okay man lang na. Pag-abot sa natalana nga tinion, kundi mapili siya para may balaan kung bala ang ginahimo ihosto, kung bala opdan sa pumuluyo sa Bacolod ang ginahimo niya. Di makita mo ina base sa baluta pag-abot sa nagkakaigo nga panahon. Mabalaan taman na. Kaya siling ni Mayor Bing, pag-abot sa tiyempo pamulitika, politika kita. Subong hindi lang anay, kooperasyon lang anay. Nya may tiyempo ginang politika, tiyan mo na siling ko, pag-abot sang politika, papili siya eh. Mabalaan niya, bala kung hustong ginahimo ya, kaga ginahimo ya, opdan sa pumuluyo sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, La City, standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, Action Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,